Kag sa Good Vibes, isa ka 66 anyos nga lolo padayon nga nagahimakas para mapaeskwela ang iya nga mga apo. Nagahimo siya sang native products para maka-income. May report si Romeo Subaldo. 100 pesos ang buena mano nga benta sang 66 anyos nga si Jomari Abdo sa barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia. 3 ka mga pugaran sang manok ang nabakal sa iya. Hindi siya sigurado kung saan naman siya liwat makabenta. Sumugod sang nabali ang iya nga tiil, naguntat naman siya sa paglibod sa mga duyan, pugaran sang manok, basket, kalalaw, silhig kag bags. Nadanlog siya nga nagresulta sa pagkabali sang iya nga tiil. 30 na katuig ang nagligad sang ginoperahan siya, pero may nabilin pa nga gasa sa sulod. Nagabalik-balik pa siya tubtub subong sa ospital. Kay padayon pa nga ginabulong ang iya nga pilas. Hindi man siya maayong makalakat, pero ang iya nga mga kamot padayon sa paglala sang kawayan, uway kag plastic para makahimo sang native nga mga produkto. Ano natapos si Emo? Napanisa mo na pananla. Di pagkapian ko kay nakasandat ko, gin-stainless. Pag stainless, di magalakat ko sa to. Pagkakuha sang stainless, ang rapat yang nabilin sa ako di sa sulod. Nabilin? Oh, ninggasa bla. Nakita sang lokal nga panguluan sang Murcia ang iya paghimakas, gani ginpapwesto siya diri sa may pasalubong center sang Banwa, sa highway lang, sa unhan sang Lopez Murcia. Sa kabudlayan sa paglakad kag pagbiyahe, diri na siya nagatulog sa baligyaan niya. May balon lang siya nga banig. Kung may income, kinakuha lang sa iya sang iya nga misis, kay kalayo pa nga daan sang ilang nga lugar. Ang anom niya ka mga kabataan, may kinaila naman nga mga pangabuhi. Pero si Tatay Jomari, wala nagapahuway sa gihapon. Padayon siya sa paghimakas sa piyak sang iya nga edad. Sanggin pamangkot kun nga nangin emosyonal na siya. Nung nga kinanan mo po sa mo nga edad, kinanan mo gyapon maghimakas, nga kinanan mo gyapon maghimakas. Kay ang pagimakas ko, tungkol siya, akong mga pamilya sir. Kagdayo na siya akong mga apo nga mag-eskwila bagat ako kuya alam na sir. Kung lagi na magas ko, hindi ko tinguain nyo. Mag-eskwila ka mo kaya nga pasik pa ko, bisan ang jail ko, hindi na ako pamirsa pang jail ko san ko. Hindi na ako kakulpong kamot ko, masama kakulan ko pa, mapuslan ko pa. Biskan paano ko lang ang kung ubra mapuslan ko din. Muna siya hindi makal ko din sa akong nga mga apo. Kada ko pa mabulit ko. Siya ang nagapaeskwela sa 3 niya ka mga apo kaysa iya na ini nagdalag ko. Ang iban nga mga kalalaw, ginasuguran sa paglalasang iya nga misis, ginapadala ini dayon sa iya diri sa may Banwa para siya na lang ang matapos. Hindi kahibalo ang iya misis kung paano ini tapuson. Ang ginikanan sang iya nga misis ang nagtudlo sa iya sa paglala sang 20 anyos pa lang siya. Duyan ang una niya nga produkto. Duyan ang nagbuhi sa iya nga pamilya. Duyan man ang ginkargahan sa iya sang nabali siya. Duyan na ang nagsalbar sa iya. Pero subong, wala na siya sang duyan kay kamahal himuon sini. Tawag nga may kaluoy sa akon nga makabulig. Ang mahal nga Diyos, way ko ginauntatan pangayo sila nga mabuligan ako sa akon nga kaparigo. Kapag sino nga mabuluan nga sa kagipasoon nga mga tao makabulig sa ako. Nagasalig lagi nga isa kadlaw may tao nga makabulig sa imo. Oo, makabulig it. Mayroon ginawa adlaw gabi lang nga akong pangamuyo nga may tao gising ko sa akon nga may makadto nga makabulig. Nagapati siya nga isa ka adlaw may taho nga makabulig sa iya nga baklo ng iyang mga produkto kag makadugang sa iya nga kapital para makadugang himo sa mga iban pagig nga produkto kag makalala siya liwat sang duyan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.